Fogging kontra lamok, ginatudlo kabangdanan sa kamatayon sang 41 anyos nga lalaki sa Barangay Baldoza, La Paz. Pamilya sang napatay nagpahayag nga wala sila na abisuhan antes ginpatigayon ang fogging. Samtang City Health Office padayon na ginembestigahan ang kamatayon sang duwa ka residente sa Barangay San Pedro Molo nga ginapasuni bangod man sa fogging. Sa dugang detalye makaupod natud live si Zen Kilanta ang exclusive. Zen? John Kate Darrell, isa ka semana matapos magpatigayong sang fogging diri sa Barangay Baldoza, La Paz. Isa naman ka residente ang napatay bangod sang ginaligar nakahaklo sang kemikal. Nahamyang nasa ilapulian ng 41 anyos nga si Rene Dulce sang Barangay Baldoza, La Paz. Ginbawian ini sang kabuhi sang Oktubre 4 matapos ginaaligara nakahaklo sang kemikal sa ginpatigayon nga fogging sang personal ni Vice Mayor Jeffrey Ganzon sang Setyembre 27. Istorya sang tupad balay ni Dulce, natabuan nga nagapaligo ini sang magpang-spray ang team kag gintawag man ini agud makagwa sa Casillas. Dito ako yan nakagwa pa ko diya, ginambalan ko sa ganin niya, ti mano ko di uba pa ko. Ti sa kamya gidtong sa asaw sa likod kaya dito nagaging paging mo. Suno sa Iloy may hapo sang unang iyabata, nagapati naman ini nga may kabangdanan ng fogging sa kamatayon sini. Nga na tingala namo naglagom gid saya dayon diriyo, di bala nga mapatay ka kung kon di ka di dayon maglagom kayo. Diri lagom-lagom na gid diya kayo ay. Kasi nung kote amo nang sayang hilo. Ginaligar sa mga himata nga wala makaabiso ang grupo sang magpatigayon sang fogging. Nakibot na lang sila ganit dali-dali nga nagpanago sa ila kwarto. Duay man kami kakwan kay duay man kami yagin hambalan nila. Bulpim na to ila paso di katuto sila yamot tapos nagbuyong pasubong na oh. Ginpahayag naman sang barangay nga ginpahanugutan nila ang fogging sa lugar agud matap na ang pagsaka sang kaso sang dengue. Ilabi na nga nagapangaduha ang barangay sang may pinakadamong nga dengue cases sa syudad. Tinutuyo namon para man sa amon pumuluyo nga mapagar man bala ang dengue. Ti wala man kami yan naguna-huna nga amon iya ang matabo kag wala sang may gusto sina. Ginausisa na sang City Health Office ang insidente. Ini na ang ikatatlong nga record nga may napatay bangod sang ginapasuni na kahaklo sang kemikal. Kadamo na before sang reports mo nga nagalaway man sa pasyente, ginubo siya, ga-asthma siya attack. So gabi ng dughan niya. So kami sa City Health Office ato di mas gusto ko ya mamisting lang kay mas safer siya. Kagdasig ang effects ng bulong madula sa environment. Magluwas sa Baldoza, padayon nga ginaimbestigahan sang CHO ang kamatayon sang duha ka residente sang San Pedro Molo, subong man ang isa ka residente nga kritikal sa ospital bangod sa ginapasuni fogging operation sang opisina ni Kagawad Alan Zaldivar. Kate, ginahulat pa sang City Health Office ang death certificate sang biktima kag wala pa nakahatag sang statement ang kampo ni Vice Mayor Ganzon samtang ginaimbestigahan pa nila ang insidente. Kate? Madamo nga salamat, Zen Kilantang.